Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, pagtaas sa presyo ng bugas wala sang dakong epekto sa retailers sa Negros Occidental. Pangabay nga augmentation para sa Dinagsa Festival 2023 ginahulat pa maaprubahan. Sa balita national, mga opisyal sa pulis nga wala pa nakasumeter sa courtesy resignation, 18 na lang. Pagpana sa mga isabong websites ginatugyan sang PNP sa DICT. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Miyerkules, Enero 18, 2023. Ang inyong news team. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon Boy Duran. Sa ato na balita sa lakat sang panahon. Ang shear line na nag-apekto karon sa eastern section sang Southern Luzon kag Visayas. Ang Western Visayas, lakip ng Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod, maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lap-talap na pag-ulan bangod sang localized thunderstorms. Kasarangan nga huyop sang hangin ang mabatyaga naman sa bugos nga probinsya. Samtang ang adlaw nagbutlak las 10 kaina, akon magabutlak las 10 karon, ang kag mga tunod naman na 5:46 sa hapon. Ang temperatura yara sa 26 degrees Celsius, tubtob sa 29 degrees Celsius. Sa detalye na sa ato nga panguna nga mga balita lokal. Wala sang dako nga epekto sa mga rice retailers kag wholesalers sa Negros Occidental ang namonitor nga pagsaka sa presyo sang bugas sa bilog nga pugsod. Sa interview sa Aksyon Firing Line, ginpahayag ni Confederation of Grains Retailers Association of the Philippines President Shirley Nacion nga bilang isa ka retailer, nagabase lamang sila sa kapital nga ginabakal sang bugas kag nagapasaka lamang para maka-adjust sa presyo. Ginalantaw ni Nasyon nga dako nga mapektuhan amo ang mga konsumidor apang sa karon wala sang namonitor ang Grecon nga movement sa presyo. Ilabi pa nga ang bulan sang Enero, panahon man sang tig-alani. Nagapati si Nasyon nga pagsaka sa presyo mahimo mabatyagan pagkaligad sang 3 ka bulan. Una din nagpagawa sang prediksyon ang Rice Monitoring Group sa posibilidad nga pagmahal sa presyo sa humay sa unang quarter karon nga tuig tungod sa pigaw nga produksyon kag sa piyak nga nagadagsa sang imported rice sa merkado. Ginahulat pa sa Cadiz City PNP ang approval sa ilahing yung augmentation sa PNP personnel sa Cadiz City PNP bilang pagpanghanda sa Dinagsa Festival 2023. Sunog kay Police Captain Gina Fernandez, Public Information Officer sa Cadiz PNP, 81 ka mga PNP personnel sa Negros Occidental Police Provincial Office ang ilagin request agad mag-augment sa Dinagsa Festival. Apang bangod nga wala pa makabalik ang ginpadala sa probinsya sang Aklan kag syudad sang Iloilo, ginako ni Fernandez nga mahimo madugayan pa antes mapadala ang request nga augmentation. Sa piyak sini ginpangabay naman sang dugang puwersa sang Cadiz City PNP sa Philippine Coast Guard, Philippine Army kag iban pa nga law enforcement agency subong man ang mga force multipliers agud makomply ang major event framework. Naaresto naman ang anom ka mga ginasuspetsuhan miyembro sang Budol-Budol sa barangay Binalbagan, siyudad sang Canlaon, sadtong Enero 15, alas 6:30 ang takna sang gabi. Ang manadakpan, ginkilala nga saday Andres Maasin Jr., 39 anyos, kag Jodelyn Domingo, 42 anyos, kag Rose Ann Montes, 27 anyos, Jerel Natividad, 37 anyos, Carlota Franco, 54 anyos, kag Jovi Villarreal, 38 anyos. Sunod ka Police Lieutenant Colonel Rolando Lavisto, ang hepe sang Canlaon City PNP, nadakpan ang anom matapos nagprenda sang peke nga alahas sa duha ka pawn shop sa siyudad sang Canlaon. Pahayag ni Lavisto, matuod nga gold ang coating sa mga alahas nga naprenda sang grupo, apang peke naman ang iyas ni nga sulod. Nakilala ang mga suspect matapos mabili ng ID sa isa sa anom ka nadakpan paagi sa entrapment operation. Kapin, 70,000 pesos ang bilis ang alahas nga nakuha sa mga suspect sa duha ka mga pawn shop. Nagapanawagan sila Visto sa iban pa nga mga posible na biktima sa mga suspect nga mapag-iangot sa kapulisan agud magpasaka ang dugang nga kaso bangod suno sa hepe ang kaso nga swindling nga gipasaka sa anom ang bailable kag kung makapiyansa mahimo sila nga temporaryo makagwa sa presuhan. So ang modus nila manang gitawag nato sa budol-budol ba, mas nauso siya, mas term siya nga budol-budol kay na sila yung modus nila is may mga piki dala nga jewelry, isasandat nila sa mga pawn shop. So pawn shop gyud ang ilang target.
Ang kabayan sa park ni Lieutenant Colonel Rolando Lavisto, ang hepe sa Canlaon City PNP. Nagapati man ang kapulisan sa syudad sa Canlaon nga isa kadako nga grupo o kun gang nalaki pang anom ka mga sospetsado nga nadagpan sa syudad sa Canlaon sa Enero 15 sang gabi. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Rolando Lavisto, hepe sa Canlaon City PNP, may service nga Toyota Avanza mga sospetsado sa gindakop sang PNP kag bastante man ang ilang nga pondo. Dugang pa ni Lavisto mahimo may ginkuhaan gid sa mga peke nga alahas ang grupo nanday Andres Maasin Jr., Judelin Domingo, Rose Ann Montes, Gerald Natividad, Carlota Franco, Jovi Villarreal. Bangon nga daw kaangay nga bag-o himo ang mga ini kag kumpleto man sila sa ginapakita nga dokumento. Sa monitoring sang kapulisan, nahibalaan nga antes magpadulong sa isla sang Negros, may nabiktima naman nga mga persona ang grupo nga nanday maasin sa probinsya sang Cebu. Sa karon ginahibalo pa sang kapulisan ang dugang nga background sa mga nagkaladakpan. Nadakpan naman ay sa street level individual matapos positibo nga mabaklan sa ginasuspetsuhan shabu sa drug bypass operation sa Bacolod City Police Station 8 sa Purok Habitat, Barangay Tangub sa siyudad sang Bacolod. Ginkilalan na nadakpan kay Nicole Chong, 29 anyos, wala sa trabaho, kag residente sang Purok Matahong sa amuman nga barangay. Nakumpiskar sa suspect ang 5 ka sachets ang suspected shabu nga ginabulbanta, may kabugaton nga 4 ka gramos kada balor sang 27,200 pesos. Si Chong ang yara sa karon na hunong sa Police Station 8 kag ginpasakana sang kaso sa paglapas sang Republic Act 9165. Preso karon ay isa ka mekaniko matapos nga mabaklan man sa illegal nga droga sa buy-bust operation sa Bacolod City Police Station 2 sa Purok Cagaykay, Barangay 2, Siyudad sang Bacolod. Ginkilala na dakpan kay Richville Espinosa, 35 anyos, isa ka mekaniko kag residente sang Barangay Zone 15, Purok Tayaba sa Siyudad sang Talisay. Na-recover kay Espinosa ang anong ka sachet sa ginasuspetsuhan shabu nga nagabugat sa 3 ka gramos balor 20,400 pesos. Natalana nga pasakaan si Espinosa sang kaso nga paglapas ng RA 9165 o kung Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Samtang gipedalom na sa inquest investigation ang kaso nga pagpangawat batok sa kay Charlie Caldea, 28 anyos, Christopher Uy, 37, kag Elias Graho, 21 anyos, tanan residente sa Purok Tuburan, Barangay Mandalagan, matapos ginaresto nga nagpangawat sang cable wires sa Globe Satellite Office sa Barangay 1, siyudad sa Bacolod. Sunod kay Police Captain Jonito Pastrana, ang hepe sa Police Station 2, usisaon sini ang grupo ni Caldea kung diin ginabaligya ang mga copper wires agud mapasakaan man sang kaso. Nagapati si Pastrana nga may financier ang tatlo matapos nakalambot siya igtalopangod nga may nakahanda ng piansador ama ini. Manumduman nga akto nga na-recover sa kapulisan sa posisyon nanday Caldea, Uy Kagraho ang napulo ka metro sang 600 ka pares sang Globe Copper nga nagabalor 68,000 pesos kag 15 ka metro sang 200 ka pares sang Globe Copper nga nagabalor naman sang 37,000 pesos. Sa katapusan nga balita lokal, nagpalabot sa reklamo ang katapos sa mga pars toda nga mga tricycle driver kay Vice Mayor Elcid Familiaran hangot sa nagapadaan nga pagbutang sa terminal sa entrance sa Panad Park and Stadium sa Barangay Alihis sang isa ka korporasyon sang modernized jeepneys. Ini matapos nga napaslawan nga hatagan sang aksyon sang kapitan sa barangay bitaw kag Committee on Transportation ang nasambit nga issue. Suno kay Nazario Liza, spokesperson sang Pars Toda, dakong epekto sa biyahe sa mga tricycle driver humalin nga nagbutang sa terminal sang modernized jeep nga malapit sa subdivision kung sa din hindi na kinanglan nga magsakay pa sang pasahero sa tricycle bagon malapit na ini sa entrance ng ila puloy-an. Ginhingyo man ni Liza nga ipakita ang kompleto nga dokumento na hanungod sa ilang nga rota kag pahanugot sa pagpahamtang sa terminal. Nagalaw ang mga driver nga makapatihan sa isa ka public hearing angot sa ila reklamo. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 10 minutos sa nagaligad sa attack na ang alas 6. Mga opisyal sa pulis nga wala pa nakasumeter sa courtesy resignation, 18 na lang. Samtang pagpana sa mga isabong websites, ginatugyan sang PNP sa DICT. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1.
For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our... Okay, morning mga ka-aksyon. Sa ato nag-monitor dira sa Facebook, please like, follow, and share kita mga ka-aksyon, ha? Good morning dira sa aton nga aga pa nagabulugtaw, sa nagapangape sa makapihan dira, mayong aga, Reaction Eden. Yes, good morning, Action Boy. Happy Wednesday. Happy Wednesday, kag you look beautiful again today. Of course, small things. Ginagmay, ano? Yes, Kung sa ilong San pa. ulo ko kabati? Ikalaw, ay mo. Gani man. Higa pangakig ka man. Ulo ko Wala kang gawakig. But thank you, Kuya Baligya. But thank you so much for the compliment. Compliment niya po mo. Thank you so much for I understand nga ti hindi kaya bulag kaya kaya bulag ka sa kamaturan. Bulag ka sa kamaturan. Yes. So naintindihan tayo na kagi dapat intindihan ngayon. Correct. Ang mga tao nga bulag ano lang tayo sa balaya? kamaturan. Ano lang tayo balaya, ma'am? May agada sa kay Alex Monteza, Jose Moncal Torrilla, Ana Sinoro, kag kay Dennis Richard Tiboroma. Naglakad si Lilo, nagkansa, Ba't siya? Cory Vidaha, may agaman from Purok 1, Narawis Hinigaran. Yes, good morning, Ma'am Cory. Nag-ara man si Migo naton Phil Alonsagay. Good morning dira sa imo sa Tokyo, Japan. Ohayou gozaimasu. Yes, kag naga-monitor man si Ma'am Luing Melos. Mm-hmm. Good morning. Ma'am Homa Lomina. Good morning, Maricar. Maricar. Leds Bagyos Atanasio. Good morning. Wala gaubos droga sa Bacolod. May agala siya kuno nanay Wala kag tatay Rudy Bagyos sa barangay Kamalobalo. Banawas ang Hinigaran. Good morning. Ma'am Evelyn Nepomuceno, may agaman. Have a nice day. Thank you so much. And of course, good morning man sa aton sining mga OTTG members. Operation Task Group. Operation Task Group. Tulong. Ako lang gali. Kag sa aton of course EFC members, good morning dira sa inyo. Sa ilang Ma'am Christine Minias Villalobos, at Tia Kimeriman, Ma'am Georgia Gargasiran, good morning. Sa iya ni Ma'am Jinky Dalagdon, sa ila ni Ma'am Vanessa Mayo, ka-Doc Bat Mayo, thank you so much. Si Miss G subong ay pa Iloilo, guro, ako niyo ipadala ko lang tuligad. Pwede lang ilang ipadala ang fish kali. Okay. May lang ipadala, ano lagi buyan sa dagat. Or amo to guro nagkalabuklan kay dula guro ginhalungan ay. Gin bukla buya sa dagat kasi likit anay lang to. Oh. Sagad no? Sagad na yan. Masugo mo na yung isda ni Kuan ni Dennis ya. Baka na si Buwis Changi sa Changi. Bongga. Sige. Si Ma'am Vanessa Mayo and Dr. Matt Mayo dira sa Phoenix sa Minnesota, USA. Good morning dira sa inyo. Yes. Happy Hump Day. Yes, Hump Day sumong diri sa It's aton. Wednesday. Kay Raul Salibio, good morning man. Kag dira kay Teresa Linaha Kayaw, maray morning si imo dira kag si Par Gilbert Kayaw. Evelyn Nipomuceno, si amigo naton One Ball Gallo is also watching. Good morning dira sa inyo kag kay Madam Alma Alvarez Gallo. Good morning, no?
Si Joseph Pacifico. Yes. From San Enrique. Saan pista San Enrique? That man? Then, saan mo pista sa San Enrique? Da? Ang bulang-bulang. Bulang-bulang. Manok-manok pa to. Manok-manok pa Pag meeting sa ligad, siling ko ang San Enrique, balaw. Siling ni Aksyon Eden, yung manok-manok. Manok-manok. Manok-manok ko nila kasabad. Bulang-bulang li. Anong 9? Anong 9? February Dennis? 9. February 9. Hindi February 9. Feb pwede 9. ba si January 9? Tapos na. Tapos. So February 9, di magaling sa kuan ang bulang-bulang. Wala yun rin yung butangan. Feb 9 lang yun yung butang eh. Ati ka ba doon naman sa kinsindi, manta mo? Mo na. Sige Wala yun na naabot yun na niya. Good Si Bing Salvalion from Kawayan. Shout out sa pamilya nga pamati subong sa asawa niya nga si Kring Kring Salvalion. December 9 naman ko na ho. Palagpat ka din, nugay gani, December 9 na February na yan sila yan. Pebrero na sila kayo sundan na sila ang Balyadolid mo. Ang Balyadolid is mga last weeks ang February. Gaya na ko yung Dennis. Pritong na na isda mo. Family and Solid dito sa may Vito Sagay. Good morning sa inyo. Yes, dira sa kay Stella Maricelis sa may Bago City. Good morning man dira sa imo. Oo, sa mga kay Rochelle Relatos bala. Morning Richelle. man. Richelle. February 28 ang Valladolid. Oo. Sundan na sila to. Sundan na sila. Isa lang sila kabulan. Yes. Bulan sa mga Pebrero. Sa mga kulang. Te ano din ang plano sa February 9? Unahon to wala na ng plano sa Domingo. Menos Domingo. Wala na yung plano. Yung naka 4 years ago, naka-set up na yan. Ayaw mo na. Very good Very good. Kadto lang mo di mga ka-action. Kaya ari lang mo na di sa mga. O, tikita mo lang pinakatigulang dyan. Standby na kita sa aton nga mga balita national. Hoy, Pang, to kalala na lang sa ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabalaka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara. Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:20. Sa detalye na sa aton mga balita national. 18 na lang ka mga opisyal sa Philippine National Police ang wala pa makasumeter sa ila courtesy resignation bilang kabahin sang internal cleansing sang puwersa sa kapulisan sa bilog ng Pilipinas. Ginpahayag ni PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo, 98% sa mga PNP officers ang nakasumeter na sa ila courtesy resignation tubtub kahapon nga adlaw kun sa tubtub sa tung Lunes ang hapon. Sunod kay Fajardo nga sa 18 ka mga opisyal nga wala pa makasumeter, 8 diri ang talana ang mga retiro pila na lamang ka mga inadlaw kun semana. Dugang pa mga opisyal nga nagdesisyon nga hulaton ang ila retirement imbes nga magsumeter sa ila resignations. Naibaluan nga ang 5-man committee ang natalana nga magapatigayon sang evaluation kag assessment sa tanan nga PNP colonels kag generals. Ginsiguro ni Department of the Interior and Local Government Secretary Benjamin Abalos Jr. nga bisan magretiro pa,
may Benjamin sa Benjamin Benhur Abalos. Nga bisan magretiro pa, hindi makapalagyo sa investigasyon kag prosekusyon ang mga nakabing nga narco cops ug mga pulis nga ginadudahan involbado sa illegal drug trade sa pungsod. Ginpahayag ni Abalos nga nag-arangkada na sa karon ng case build up batok sa mga ginadudahan nga narco cops. Sunog kay Abalos nga ang proseso nga ila ginhimo ang hindi matapos sa pagbaton sa courtesy resignation lamang sa mga opisyal ng pulis nga ginadudahan involbado sa illegal drugs. Dugang ni Abalos gamiton nga giya ang sang 5-man advisory group kag sa National Police Commission ang mga ebidensya nga yara sa ila puder sa pagpasaka sa nagakaigo nga kaso sa mga ini. Ginsiguro ni Abalos nga ang retirement sa mga pulis nga may angot sa illegal drug trade ang wala nagakahulugan nga absuelto na sila tungod magatukod suno sa iyang departamento sa solido nga kaso batok sa mga o konsolid nga kaso batok sa mga ini para ma-prosecute ang mga nasambit nga pulis. Gintugyan naman sa Philippine National Police sa Department of Information and Communications Technology kag National Telecommunications Commission ang pagpanas sa mga isabong websites. Ginpahayag ni PNP spokesman Colonel Jean Fajardo nga may ginpasa ang ahensya nga mga account sites sa DICT kag NTC nga mo ang may otoridad sa pagpanas sa nasambit nga mga websites. Sunod kay Fajardo, nagpatigan man ang sang police operations partikular sa Cebu batok sa isabong operations kaya nakumpiskar pati na ang mga equipment nga ila ginausar. Ginpasiguro ni Fajardo nga magapadayon nila operasyon bilang parte sa intensified campaign batok sa paglapnag sang isabong activities. Disyembre 2022 sang ginmando ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang ipadayon ng suspensyon sang isabong operations sa bilog nga Pilipinas kag ginpahayag nga obligasyon sang gobyerno nga proteksyonan ay kaang lawas sang publiko kag itib-ong ang safety sang publiko. Ginanunsyo sa Philippine National Police nga malapit 23,000 ka kaso sang infractions kag misdemeanors sang ilang mga personnel ang resolbar halin Hulyo 2016 tubtob Enero 2023. Sunod kay PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo, wala ini ginabaliwala sa PNP. Ilabi na sa karon nga liderato kag tayuyon man ang internal cleansing halin pa sa nakaligad nga administrasyon. Inay sabat ni Fajardo sang mapamangkot angod sa 52 ka drug war cases nga ginaimbestigahan karon sa Department of Justice. Ginpasiguro man ni Fajardo nga may kooperasyon ang PNP sa DOJ pagi sa paghatag sa nagakaigo nga dokumento nga kinanglanon sa investigasyon. Pag-aimbestiga naman sang NBI ang indaligar pag-abduct sang duha ka mga aktivista sa siyudad sa Cebu. Ginpahayag ni Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya sa tion nga mayara sang notisya kag mahipahibalo ang NBI makapangabay ang DOJ sa ila nga usisaon ang insidente. Sudo sa Karapatan Central Visayas ginaligar gin-abduct nanday konsanday Dayan Gumanaw kag Armand Dayoha sa Piers 6 siyudad sa Cebu sa nagapanawag ang mga pasahero tinagdan ni Enero 10. Sa separadong interview, ginpahayag ni PNP Chief General Rodolfo Azurin, ngayon nagintugyanan ang kapulisan sa Cebu o sisaon ng insidente matapos ang aligasyon nga nagkuha sa mga biktima ang napakilala ng mga pulis. Sa karon safe na ang mga biktima kag natingwaan nga makuhaan sa otoridad sa ilang pahayag para makilala ang mga suspect. Ginpaydalom sa state of calamity ang probinsya sa Northern Samar bangod sa mabasko nga pag-ulan nga nagresulta sang lapnagon nga pagbaha kag landslide sa madamo nga mga lugar. Ginhibo sa sangguniang panlalawigan ang deklarasyon matapos ang ilang sesyon nga ginpangunahan ni Vice Governor Clarence Datos sang Lunes, Enero 16. Ginpahayag ni Provincial Disaster Risk Reduction and Management Officer Ray Josia Echano nga mayara sang kabug-usan nga masobra 238,000 ka mga individual o kon 55,000 ka pamilya sa probinsya ang naapektuhan. Suno kay Echano ang munisipalidad sang Katubig, Las Navas, Catarman, Lawang, Mondragon kag Lope de Vega ang ginreport nga may pinakadamo nga naapektuhan nga individual kumpara sa iban nga mga banwa sa Northern Samar. Pahayag sa Northern Samar Provincial Information Office, ang kalitan sa infrastruktura ang gina-estimate sa Provincial Engineer Office sa 260 milyones pesos nga may duga nga 160 milyones pesos nga kalitan sa National Infrastructures nga ginreport sa DPWH First District Engineering Office. Naglansar sa isa ka wellness program ang Department of Health nga nagalakip sang support group kag kits para sa mga healthcare workers. Tuyo sa Wellness Warriors Assemble Project
sa pagtukod sa support group para sa mga healthcare workers sa pungsod para sa pag-focus sa ila holistic well-being bangod sa paandam sa COVID-19. Sunod sa DOH, kada support group kinahanglan may linibo ka mga miyembro kag tagsa sa ila magabaton sang kit nga may birthing exercise booklet, stress ball kag aromatherapy stickers kay iban pa nga mga stress relieving items. Pahayag ni Health Assistant Secretary Beverly Ho, nagalaom sila nga ang mga gamit ang makabulig set-up sa mga bag-o nga pamaagi. Dunga pa ni Ho nga ang DOH, World Health Organization kag Australian Government ang magapadayon sa pag-commit sa ikayong lawas ang tanan kag sa mga kag sang mga ospital para sa implementasyon sining wellness program. Sa katapusan nga balita national, isa naman ka daycare teacher nga na wala nagapati sa loto nagkuha sa iya nadagaan nga 23.9 milyones pesos nga jackpot prize sa Super Lotto 649 draw nga ginbola sa Philippine Charity Sweepstakes Office sa Desyembre 22, 2022. Personal nga nagkadto ang manunudlo nga taga General Trias City sa Cavite sa head office ng PCSO sa Mandaluyong para kuhaon ang premyo. Sa panugyan sa PCSO, personal nga ginhatag sa opisyal sa PCSO ang cheque nga nagabalor sa 23.971.499 sa manunudlo matapos sini nga napaktaan ang 6-digit winning combination nga 324 741 1116 sang Super Lotto 649. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:27. Inyong ipamatian ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Action Report, second portion of Aksyon, Fred Salanga. Balakay kita sa Aksyon Balita Morning Edition, upod gyapon sa inyong news team. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.